Nagdangan sa 45,624,415 pesos ang kabilugan nga valor sa illegal drugs na nakumpiskar sa Police Regional Office 6 sining Marso 2024. Base sa datos sa PRO 6, ginabantaya sa 6,709 nga gramo ang na-recover nga mga sabu, samtang 42 gramos naman ang sa marijuana kag ini ang resulta sang 194 ka mga police operations kag 242 ang mga naaresto. Ginpahayag pa diri ang pinakanako nga nakumpiskar nga droga amo ng Regional Police Drug Enforcement Unit 6 nga may 3,334 nga gramo ang ilan na recover, samtang sa Iloilo City Police Office yara sa 1,369 nga gramo kag 651 naman nga gramo sa Iloilo Police Provincial Office. Samtang sa Negros Occidental, Capiz, Cagaclan, mayara sang recoveries nga marijuana nga nagabugat sang 27 Gs kag 5 gramos. Pinapanginbulahan naman ni Police Brigadier General Jack Wangki ang PRO 6 Director ang mga Drug Enforcement Unit sa wala untat yung pagkasasang drug bypass operation patok sa mga drogista. Balita nagikan sa may syudad sa Iloilo. Ako naman si K5 Baron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.